sang inyo walay tupong sigapon nga padayon sa pamati kag pagtuon sa aton nga ginatunan kadaga. So dalawon ang Ginoo sa iya kaayo sa siningaga. Aton talakayan makita ini sa Genesis kapitulo 1 versikulo 26-27. Nagkasiling diri siya. Pagbasahan ko, niyan ang Diyos nagsiling, himuunta ang tao sa dagway naton. Suno kaangay naton, kag pagahumon sila sa kaisdaan sang dagat, kag sa kapispisan sang kahawa, sang kalangitan, kanginan, kag sa kahayupan, kag sa bugos nga duta, kag sa tagsa kabutang nga nagasaog sa duta. 27. Gani ang Diyos nagtugas ang tao sa iya kaugalingon nga dagway. Sa dagway sang Diyos gintuga niya siya, lalaki kag babayi, gintuga niya sila. So mo nang aton nga satsaran ang aton nga pagatunan siningaga, no? Makita ini sa Genesis 1 versikulo 26-27. Kanta ko anay siningaga. Ipamta nato ang tagsa kag ulingon siningaga. Ara. In His time, He makes all things beautiful. In His time, Lord, please show me every day as you teaching me your way, that you do just what you say in your time, in your time, in your time. You make all things beautiful in your time. Lord, my life to you I bring. Many songs I have to sing. Be to you a lovely thing in your time. Be to you a lovely thing in your time. Sa liwat, magpasa kita sa aton nga talakayan siningaga. Nga makita sa Genesis kapitulo 1 versikulo 26-27 nagasiling. Niyan ang Diyos nagsiling, himuunta ang tao sa dagway naton, suno sa kaangay naton, kag pagahumon sila sa kaisdaan sang dagat, kag sa kapispisan sang kahanginan, kag sa kahayupan, kag sa bugos nga duta, kag sa tagsa kabutangan nga saog sa duta. Gani ang Diyos nagtugas ang tawo sa iya kaugalingon nga dagway. Sa dagway sang Diyos gintuga niya sila, lalaki kag babayi. Niyan gintuga niya sila. So amo na nga itong verse siningaga. Sige, so amo na nga itong nga verse, no? So nato ng tao ng ginugid tugas ang tao, no? Kangag isang iya nga dagway. Amo ni ang pagtugas ng Diyos sa sining kalibutan. So halin sa kinsuguran git, so gitugas ang Diyos ang kunatunda ang tanan nga mga kinananon git sa sining nga kalibutan, no? Ang kapawa, ang adlaw ang bulan, tugatan natin Diyos na sa iya lang nga pulong, pagi siya pulong. Pero nga sa ikalom niya nga pagtuga mo niyang tao, o dala na tang iyang pagpahuway sa Ginoo sa kapitong adlaw. So nga espesyal ang tao sa tubangan niya.
nga ginhimo gintugay gid kaangay gid sang iya nga tagway, no? Kuna mo gali ang Dios gali kaangay gid sa aton gali nga kuan gali nga struktura, no? Ang muna gali kuan sang Dios, no? Tagway gid sang tao man ang tagway sang Ginoo, no? Pariyo gid sa iya. Pero kung ako din na pangdan nga tugahon ta, dumayari diri nga daw 3 ka persona bla nga kay magsubra sa isa, so paano mo nang paano na sa mo nang 2 o 3 sila. But siningon nga pagtugas ang kalibutan wala pa ya tugay ni nga kati ang kalibutan bold man mo hindi pa rin sa una. Tunay nga may-ari pa rin daw, makita mo daw kadulong bla daw ay pa rin sang mga basiho bla. Muna, pagtuga nila, so kung naton mo, ang balay nila ng tugaw naton, buti nga may sobra sa isa ka persona natin, kwan, o naton nga kapagtuon, yung madalang duman natin, to ang aton pagtuonin daw may-ara, nga kapati kita may-ara, nga 3 ka persona ang Diyos, no? Amo ang Espiritu, ang Diyos nga Ama, Diyos nga Anak, no? Amo na sila nga 3, muli padalaman-dalaman ng kwan, daw Trinity ni sila, no? Isa sila kagahom guro, isa kagahom sila, no? 3 ka persona. Nga gintuga isang Diyos, nga ang Diyos ginagtuga sa aton nga kangag isang tagway nila. Ano ka palangga sang Diyos? Ang tao, ano ka importante gid ang tao sa ila. So ba nalo ang pagtugas ng tao, perfect kita, no? Perfect kita nga tugas ang Ginoo, lalaki kag babayi, no? Amo na ang Dios nagapanggi sa tao, nagahigugma gid sa tao, no? Kaya nga maayo nga mamangkot nga nagpakasala ang aton nga maginikanan nga ano natabo nga nagpakasala sila. So aton din ako diskasan ang aton nga ginatunan sini nga aga. So iatag sa inyo ang iban nga mga pagbasa naton, pagtuon naton sini. So aton ini nga ipatpaton sa ka mga modulator kasi ni nga aton ginaton ang sini nga aga. So ari lang ko di open lang ang control kung sino mag-asya sini kag magpasanag sini nga text sini nga versikulo. So iatag ko sa inyo ang keon. Ari lang ko di. Morning control. Ning si mo da palibog na nga guwait. Okay, salawat good morning sa imo control kag sa aton nya tanan nya mga modulators, no, sa mga naga-silent monitor. Good morning. Subong man ang aton nya mga kauturan nga nagapamati, no, naga-subaybay sa aton nya programa sa aton nya YouTube channel. So ang aton nya gitunan sa aga amo ining diri sa Genesis, no. So amo ini ang suguran sang aton kalibutan. Dire natuga ang pulong, no, nagdunahimo ang tanan nga mga butang nga subong aton makita, aton angkon, no, sa pagsugod sang kalibutan dire sa Genesis. So dire naton matalopangdan akon daw ano kita ka special sa aton mahal nga Ginoo, sa aton mahal nga Dios. Okay, kita ginhimo, no, suno kag angay sa ilang larawan, no. But silingon sa pagtugas ang kalibutan kag sa kita nga mga tawo kag ang tanan nga mga kasapatan sa kahanginan, sa duta, sa tubig, kita iya natawo amo ang pinaka-importante, no, pinaka-special sa ila, no, sa iya tubangan. Kita gintuga, kita ya suno sa ila larawan mo, kaangay sa ila nga larawan, no, amo ina nga kita nga mga tao, no, dapat maghatag man kita sang
itig talupangod sa aton nga Ginoo, no? Dapat simba kag alagad kita sa iya. Kita gintugay mo, no? Ti amoy na nga dapat mangin mapinasalamaton kita, no? Pwede daw sa bala nga wala kita niya ginhimo na himo kita bidrang niya nga manok, no? Himo niya kita nga dang ido, no? Kita ginhimo kita suno sa iya larawan, no? Sa iya larawan, no? Pasalamat kita dapat, no? Kita mga tao mangin mapinasalamaton kita sa Ginoo kay ginhimo kita nakaangay nila. Tiyan mo na ang katahom, no? Kay sa tanan niya tinuga kita ya ang pinakalain mo, pinakita ang pinakanami, no? Ang klase sa tinuga. Kiti may ara kita kaugalingon niya paminsaron, no? May ara kita nga maayo nga porma sang lawas, no? Pag ang aton ilistaran manami kaya kita sa duta, no? Naga-enjoy kita sa tanan niya ginhimo sa Ginoo, no? Kag amo na ang siling niya nga tugahon kita agod nga maggahom kita sang tanan niya kasapatan, mga isda, no? Kag tanan niya mga katamnan, no, diri sa duta. So dapat naton gali halungan, no, ang aton niya mga ining gintugas ang Dios, no, ng mga isda, mga kakahuyan, mga kasapatan, no, dapat dili naton ni hatagan man sang bili, no, kay ini gintugas ang Dios para sa aton, no. Hindi nato pag-abusaran tani, no, galing kiti, no, kabalo naman kita sa mga nagakatabo, no, labi na gid ang aton mga kakahuya sa bukabukiran, no, tikis ginaabusaran di pa gamay nga ulan baha dayon, no, galuluoy ang aton mga kauturan sa ubos di galing hinaya, wala man aguro matalupang di man, no, sang aton niya mga kauturan, no, nga nagahimo sina. Pero subong ti salamat kiti may mga organization man nga nagatanom, no, nagtawag nila mga trees planting, no, ti nami man. So amoy na dapat na halungan naton ang kung ano man nga gintugas ang Ginoo kay ti ini para sa aton, no. Kita nga mga tao dapat simba sa iya kag magapasalamat kay at least ginhimo kita suno sa kagangay sa ilang tarawan. Kag diri nagapakita man, no, kung aton talupang don bala nagapakita man gali nga hindi gali ya isa lang ang Dios kay ting hambal ya, no, hambal nila tugahon naton, no, tugahon naton, no, ang tawo kaangay sa aton larawan. Buot silingon nga ang Dios hindi lang isa, no, kundi duwa, tatlo. Buot silingon sa nga time, no, posible si Kristo ara na, no, sa nga time kiti tugahon naton mo, no. Dito naton matalupang dan nga ang Dios hindi ilang isa, oh, hindi lang isa, yakto na may Dios may Dios Amay, Dios Espiritu kag Dios Anak, no, tatlo gid sila, no. Ti amo dira naton matalupang dan nga ang Dios gali hindi ya nagaisahanon, no. Kag kanami kay ti natuga ang tawo suno sa ilalarawan, no, kita, no, temo to gintugan na si Adan sa ulihi do nakita sang Dios nga nagakasubo man si Adan nga hindi gili pwede nga mag-isahanon,
tawo. Di mo to ginhatagan niya man sang pare si Adan, no, si Eva, no. So sang pag-upod na ni Adan kag ni Eva, no, dito sa Garden of Eden, no, nami tani to kay ti balaan na balado may pagkabalaan na sila, no, kay ti gintuga gid sila sa Dios, sila gid yang una nga tawo mo, no, galing kay nagsupak, no, nagsupak lang sila sa sugo sang Ginoo, nga nangambal sang Ginoo nga pwede ka mo makakaon sang tanan niya mga kakahuyan o ko sang tanan niya mga prutas nga ari sini nga garden, no, magluwas lang sa isa ka prutas, no, kay amo to nga prutas ang magadulong sa ila sa sala. Di karon tunto maning manog, no, kay gintintar man niya si Eva, no, gisugo iya nga magkaon sa tong prutas. Di si Eva nakuan man nadala, no, hasta nga pati si Adan, no, ginpakaon niya man sa tong prutas, kundi nakamuklat si Adan kag si Eva, no, nakabalo na sila sang sala kamatuoran, no, nagpanago sila sa kakahuyan, no, pag-abot sang Dios gitawag sila ni Adan, no, nagpanago sila, no, kay ti nakasala sila sa Dios mo, no, kag ginsupak nila ang sugo sa Ginoo. So dito nagsugod na ang sala, no, hasta nga nag-abot hasta subong sa aton, no, ginaangko naton ang sala alin sa ginsuguran, no, nakasala kita. Pero sa pagkari ni Kristo dire sa kalibutan, nagpaagi siya pagpakamatay sa cross, no, sa pag-ula sang iya dugo, ginhugasan na niya ang aton yung mga kasalanan. So amoy na ang dako naton niya pasalamatan sa Ginoo, no, nga sa likod, no, sa pagpakasala sang aton niya mga una nga ginikanan, sa gihapon yung palangga kita sang Diyos, katigin padala niya ang iya bugtong anak diri sa kalibutan para sa pagtubos ang aton niya mga kasalanan. So kontrol, mo lang inangako niya ma-share sining aga. Salamat yed kag mayong aga sa imo kag good morning yed, no, sa aton tanan-tanan niya mga ka-station niya naga-monitor na. Good morning, Liwat Control. Salamat sa imo, amigo. Pare ugnay sa imo gin-share sa nga. So pagpasanag, no, paano ang Diyos nga nag-imo sa aton, no, nakangay siya nga dagway. So gintuga gyud kita sa Ginoo, ya perfect kita mo. Ti ang pamangkot dati nga akong perfect kita nga na dagtaan bal nga tinga bala na dagtaan, o ano nga nadagtaan ang sitwasyon dito sa una nga din bala nagalina nga sala nga ang tao pakasala, no, ato nila nga tunaan sini nga kalmayara kamo talaga nga ang pamangkot nga ng tao nga pagtugas ng Ginoo nga perfect nga nadagtaan sa salaaw ang atong sitwasyon nila, no. Ano ba lang kinalinan sinada sa sini nga atong nga talakayan sini nga aga. So yata ko sa inyo kung mayara ka mo nga mga Panginoino, so video pa naton, no, para daluman naton ang aton nga ginatonan sini nga aga. Control. Nagway bro mangga. May ngagas si mo control, may ngagas na ng station. Kaya ako gali si Mangga. Ako niya call sign. Kari ko diya sa may kalumpang ulo. Siningaga. Ang iningi versikulo nga ginatunan naton. Kung basahon naton ang Genesis, ari dire kon paano gintuga ang kalibutan, no? Kung gabasa kita sa Bible, wala pa niya ang kalibutan, nariyan niya ang pulong.
Kag diri sa Genesis, diri na iya ginpamatud-an sa Ginoo. Kag diri naton niya mabasa kung ano ang paano gintuga ang kalibutan kag ang unod sang kalibutan. No, manigani diri gin-explain diri ang gintuga sa Ginoo, ang tawo, ang kapispisan. Tanan nga ari diri sa duta kag bisan pa sa mga sa kahawaan ari diya kung paano gintuga. So dire gin kung mabasa naton diri naton mabasa tanan. So kay gintuga kita ya sang Ginoo, no, nagkalain-lain nga tinuga sa kalibutan, may kasapatan, may tao. So diri ni gid pamatudan sa Ginoo nga siya ang nagtuga sang tanan, no? Wala na sang iban. Kag ang diri ang ginasiling nga hindi lang isa ang Dios, isa lang ang aton Dios, no? Isa lang ang Dios ta. Nga buhi nga Dios, nga ginasimba, wala na sang iban. Kun nga ang pag-intindi ninyo naton ina tungod nga ang aton Ginoo may nangin tatlo ni siya, ang Amay, Anak kag Espiritu. Tungod nga ang Espiritu amo ini ang nagapanghikot, no? Amo ini nagapanghikot sa aton nga mga katawhan. Ang Amay, kun nga ang Amay Anak, tungod nga ang aton Ginoo kung nabasa naton ini, kung nakabasa kita sa Bible, ang Amay, Anak kag Espiritu isa lang. Kaya nga ang aton Amay sa langit nagpakatao para tubson ang aton nga mga sala. Nagpakatao siya tungod gusto ya ipakilala sa aton nga mga katawhan kung ano siya, no? Kung ano siya. Kaya ini natulaan namon ni gintudlo ni sa amon sang una dira sa don nga almost mga 400 years nga ginpabayan sa Ginoong kalibutan tungod sa pagpakasala sa tao, tungod sa grabe na kung baga dog gintagaan sa Ginoo kahilwayan ang mga tao sang una, no? Tungod gintagaan sa kahilwayan ang mga tao nagpinagusto, tanan nga pagpakasala ginhimo sa mga tao, hasta nga nagpakatao ang Ginoo para mapamatud-an niya kung ano sa kagamhanan. Amo na nga may Amay, Anak kag Espiritu. Kay ang Espiritu amo na siya nagapanghikot sa aton. Ang Anak amo na siya ang nagpalansang sa cross kag ginpamatudan niya sa aton nga siya ang nagtubo sa aton mga sala. So ang Ginoo nagpakatao para sa makasasala, no? Para sa makasasala. Amo na nga kay kun wala nagpakatao ang aton Amay sa langit, hindi siya matalupangdan sang tao. Amo ni gani nga dapat naton talupangdon naton kung paano kita kapalangga sa Ginoo, kung paano kita ginpalangga sa Ginoo, no? Nagpakatao siya para lang makilala ta siya. Ti amo ni gani nga ginadumdum naton April mag-uliwik gani na magsimana Santa, ginadumdum naton ang pagpalansang ni Kristo sa cross, no? Ginadumdum naton ang pagkatao ni Kristo Jesus, diba? Para mapamatudan naton kung ano kita kapalangga sa Dios. Amo na gani nga kita yung mga tao kung naibalaan ta ng kamatuoran, hindi na kita yung magtalikod, hindi na kita yung magbiya sa Dios. Kaya ang Diyos, amo na ang nagtuga sang tanan. Kung ano man di ang mga ari diri sa kalibutan, siya na nagtuga. Basahon nato ni bala ang kabilugan sa Genesis. Ari na di kung paano gintuga ang kalibutan, kag ang unod sang kalibutan. Subot silingon, isa lang ang nagtuga. Ang Ginoo gid lang, no? Ang Ginoo gid lang ang nagtuga sini. Huwag na sang iban. Kaya mo na gani nga kita kay tuga kita sang Dios nga bilang tao, kita naman nga mga tao, kung nakalupangdan naton dapat
hindi naton ipaghalitan ang aton lawas. Nga gin porma sang Dios. Hindi ta ni pagalitan. Kung nahibalaan ta naman lang ang kamatuoran, di okay lang yan sang una. Kaya ako, bisan ako, kuhaan ko base sa kung kagalingon. Sang hindi pa kuya active gidya magbasa sa Bible. Pamati lang ko sang una, pamati lang ko sa piyak ng dulunggan lang na. Pero kung gabasa kita Bible, diri naton maintindihan kung ano kagamhanan sang Dios. Kag sino bala ang templo sang Dios. Kita, ang aton kaugalingon, ang iya nga mga kaanakan, kita ang templo sang Dios. Ari diriya sa aton kaugalingon ng Dios. Ang Espiritu sang Dios. Amo na gani nga palanggao naton ang aton kaugalingon. Kag palanggao naton ang aton isig kapariho. Kay amo na magpalangga ang Dios. Kag hindi ta niya pag itinay kay ari niya sa balaan nga kasulatan. So kay kita yan nakaibalo na sa kamatuoran, dumdumo naton kung paano kita ginpalangga sa Dios, hindi naton pagalitan ng aton lawas. Ang aton lawas niya, templo sang Dios, pero ginahalitan naton. Paano naton ginahalitan naton lawas? Gainom kita sa makahulubog nga ilimnon, ginadunot naton ang gintuga sang Dios. Nga lawas naton, ginahalitan naton pagi sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, kag magdunot ang aton nga tinai, madunot ang aton atay sa alkohol. Ginahalitan naton. Amo na gamon na. Kung nakabalo na ta sa kamatuoran, padayon kita ya sa pag sunod sa Dios, sa mga protokol sang Dios. Kung paano naton ginasunod ang protokol sang tao, mas pasobrahan naton nga magsunod sa protokol sang Ginoo. Kaya ang Ginoo ya amo niya makalaglag sa aton sa ulihi kung hindi kita magbago. Laglagon kita sa Dios kag hindi kita pagpatawaron dito kita magalangoy sa kalayo sa impierno. Amo na matabo sa aton. So managani nga kung dumdumon naton ang kaayo sa Dios, mahibi kagid sa pagpakasala. Amo na biyaan naton ang pag-inom, biyaan naton ang pagpanahor, biyaan naton ang pangin babae, pangin lalaki, kay ina hindi na nahamutan sang Dios. Kung wala ka pa kabalo sang imo ginahimo, basa ka Bible, attend ka sa masimba ka, attend ka sa mga Bible study, pamati ka diri sa sining station, tapos download ka sa may mga Android ka da nga cellphone, download ka sa Bible, basa ka sa Bible, kaya ang ginatudlo diri ara na sa Bible, hindi ni halin sa amon nga mga kamot o kon halin sa amon nga mga nga utok, kundi ang ginatun-an naton di ang ginatudlo naton halin ni sa Bible. Kaya mo na gani nga kita nga mga nagapamati diri, hindi lang nga mamati lang ta, kundi nga basa kita Bible para dira naton maintindihan. Kaya kung damo ka pa question sa imo kagalingon, ara ang sabat sa Bible. Wala sa tao nga ginapalakitan. Basa ka Bible kay para masabat ang tanan mga pamangkot. Kag dira mo ma-realize kung paano ka, kung ano ka makasasala. So mala na ma-share ko control. Madamo nga salamat kag good morning sa tanan nga station. Salamat sa imo Brother Mangga, sa imo nga na-share, napapasanag nga amo gina ang Ginoo no. Ang aton nga lawas templo na sang Dios no. Palangga kita sang Ginoo, iti kung palangga naton ang Ginoo, iti tumanon tayo nga mga ginahambal dira sa iya nga kasuguan no. Tumanon ta kung palangga ta ang Ginoo. So amo na nga tintugag ta sa Ginoo ya perfect mo. Oh. Perfect itungod sa aton nga kuan nga ang Ginoo gid nagatag na sa aton sang tawag bala nga pagpili o aton freedom of choice na to no. Amo na ang tao sa pagpanuga niya ginatag gina sa tao nga ang tao mayara siya nga galingon nga pagdesisyon siya galingon. Amo na nga may kapasidad ang tao sa pagpili sa iya anong gusto niya no. Amo na dadala sa iya nga pagpanuga nga ang tao perfect. So gitagaan niya man ang tao sa tawag na freedom of choice no. Amo na nga kita isa sila nabasaran tang ang inatag sang Ginoo sa aton nga freedom
So muna ang tao nagakahulog sa sala, no? Iti pag gusto kita mo, hindi man ang Ginoo nagsingagintuga kita Ginoo nga mo kita robot. Hindi mayara kita nga freedom of choice, no? Sa aton nga gulingon. So muna ang kwat sa Ginoo, no? Palangga ta sa Ginoo, perfect kita. Mga makon mga aral sa pagtuga sa kayadan, ang Diyos nagapag-istorya sa ila, no? Daw lapit silang Ginoo, daw ara na siya garapis tupes ang inapag-istorya na ititungod sa sala, na nadagtaan ng sobrang kanaton, nagsala kita, amo na nga ang Diyos amo na naghamulag sa aton, tungod sa aton nga sala. So, amo na, ang Ginoo, gusto ng Ginoo nga magpanumbalik kita siya, ang aton nga relasyon, ang aton mga pagkikisaad sa iya, no? Kubinan sa Ginoo, kailan mabalik na sa iya, no? Sa aton. So, amo na ang nadula sa aton, ang sala na nagpahamulag sa Ginoo. So, in the station, na mag-share pa, ari pa deha. Ari lang ko de. Go, bro, Kasoy. Yes, mayong aga sa nagapalamati, kag sa nagamonitor subong, no, aga. Siguro ang gamay nga mga nahibalong talang regarding sa ginbasa nga makita sa Genesis sa versikulo 1 up to 26, versikulo 26 up to 27 nga ginbasa ni Brad Charlie Bravo nga gintuga kita kaangay gid sang Dios kanami gid sang pamatian. Mas bulahan kita sa nambal sang kadamuan, nga bulahan kita nga ginsunod gid ang aton nga hitsura o aton dagway sa persona sang Dios. Kag siguro dili naguba no ang inasiling na kay halin sa una hindi gid man katugma ang science kag ang ang Bible. Kaya according na sa science kita ginsunod sa dagway sang amo. Ti amo way pa na hinambitan di sa ginbasa kinaton. Putilingon ang aton dagway ginsunod sa persona sang Dios. Kita tanan nga gintuga diri mas palangga ika sang Dios. Tungod ang nagkalatabo siguro ini according man sa nahibaluan ko na nagtuga ang sala tungod ang dito pa lang sa ibabaw dati nag-ilinaway na mga angeles kag ginhaboy diri ang yawa yung tagbong diri sa sini nga duta amo na nga tuod nga gintuga kita nga perfect sa una sang Dios kaso lang tuod nga ginhaboy diri ang anghel nga yawa amo na siya na ang kalibutan daw nadagtaan sang sala tuod siya basta kahibalo kita si Satan kabalo niya magpatalang sa tao no kundi kay mo tampad ki perfecto amo na sa kaysa bala may mga sakit kita kasi may basulon sa ang Diyos nga gintuga ko ng sakit niya sa aton amo ni nga tanan-tanan nga nakaagom ako sa mga amo ni nga pamaratian kung aton gid napadaluman sa aton pinsa pag sa aton kaisipan kung kabalo kita mag-analyze tanay nga sakit nila batyag ta hindi gintuga sang Diyos kay palangga gani kita sang Diyos kung intindihon ta kung ikaw wala isa ka amay sa tawahanon nga baratyagon makahimo kaya nga masakitan ng imo bata ina sa tawahanon lang baratyagon na hindi siguro para sa ako kaya mas mula sa Diyos na siya nagtuga sa aton kung may makasakit kita kasi ang ginabatyag wait na nakakabalo na basig intugan inaasa sang kontra sang Diyos sang yawa kay para kung ano ang mga mahinang aton nga paino-inong aton nga panguna-una basulo naton ang Diyos nga siya nagtuga buti nun nalugi natirdi kita sang yawa kay tungod ang aton mga sakit nga ginabatyag kasami naton ihambal kay damo gina ako nabalang ay Diyos ko nga pasakit mo ako na ulo man mga gintagaan mo ko sa amo nga problema dapat i-analyze aron maayo kung
ano gid bala ang ano gintuga kita sa Dios, palangga kita sa Dios, di ba inahatag ang tanan sa aton para maintindihan naton kag sa nahambar ni Bravo Charlie nga may freedom kita mo gintaga kita sang tanan kahigayonan kundi kita makadto kita ang naglisa kita ang naghimo sang sala sa aton kaugalingon. Ay ako mismo isampul ko akong kaugalingon amo na abi mo kung nasundan pa kung pwede mapabalik ang tansan siguro daw hindi ko na gusto balikan ang mga nagliligad pa siyempre kita na tao hindi natin pag-iras kung kisa usually ang irasan ito wala pirmi kay ang ato ang ginikanan nga nagpakasara mo kundi tanan kita naghimo masara hindi na mo gali kay nangawat mo ginikanan mangawat kami ni mo ya isa sa ato yung sa nambal ko yung tagaan sang panimuot sang una-una nga makadecide kita kundi na ato ang desire sa ato ang kabuhi piliyon tang mayo hindi niya mo kani kanya ka-intindi kita sa nambal na kinani Brother Manggaman kay gintuga ang aton lawas persona para kaangay sang Dios di ano blang lawas ta templo di ginagdagtaan pa naton di isa na nasang sala kung hindi kita kung kisa magpamasol kung nasa number ko na kung anong aton mga naabutan kita niya nag-create kita niya naghimo sa aton sala sa aton mga sakit kung masulo mo yung Diyos di tunto man si Satan masulod na siya sa eksena dugangan niya na nauhi mo ka sa ano rin kung magpasakit ka Diyos mo pabangdan kasutil mo tunto ng mga tao tanan kita yung naghimo sa aton sala Diyos mo pasulon may tani kung wala kagyan tagaan utok ka makabensa sa mayo sala hindi kay amo na isang kung tani man sa tao isa sa aton maka-intindi kag panumdumo naton ako personally hindi ako maayo nga tao hindi ka mo sa nagapalamati damo ginayang hambar abi nyo sa tutod lang mambar ko mo daw o gini si kasoy si Daniel ngalan ko ang tao sa ngalan biblical pa na ako sa Bible sinuog ko matian mo si Daniel sa may pihaktom na daw sinuogin mo kurambal nga maayo no, hindi ako maayo pasensya ko hindi ako maayo nga tao kaso lang ginahambal ko lang ang kamaturan kag kung maintindihan nyo siyempre hindi na kita kung pwede magpakasala ako niya kung haros lang ako ang mga namatay na kung nahambalan ko sa una sila magkalapatay utod ko ginikanan ko gusto ko i-share kita nilang mayo nga pulong sabi mo galaing ginabuot ko nagkalapatay sila daw sala ang ilang pagpati bla hindi man nga makahambal ako nga tama gid ako nga pagpati ha pero gusto ko lang i-correct lang bala ang mga pagpati nga daw hindi ayon sa kasuoan sang Diyos amo na siya nga kung pwede pa lang siling ko makashare ako sa akong mga utod sa akong gaykanan sa akong mga parinti kung patihan man nila akong parinti siyempre nakita ang tao nakita nila imo pamatasan imo attitude nga amo na para hubog para babayi para kung ano pa masiling na sila nga magurampal siya daw amo pati ang ginuobra niya amo man na hindi amo na kay may sila na nagani nga modulator man nga naga-istorya pinapaklain si ako yung barba totoo na ba siya maglain niya buot si Mangga magkurambal o sinugip hindi ka mo yung mag-alain niyo buot sina kung natandog ang inyong ego ang inyong bugal hindi man ang hungod niya nga tandugan ang inyong bugal kundi kita tanan diri kung intindihon sa ang pulong sang Diyos tanan kita makasasala kung hindi ti mo magpamati wala ka man ginapapamati kabay pa sa kabrad kong nagpamati subong
Huwag ka man ginapamati kung na ginatudlo dili. Halin ina sa Bible, hindi halin na kay Mangka, hindi halin ina kay Daniel. Kundi, ginapinchindi naton nga, kung saan nakiintindi ka, ang sala gina niya. Hindi sa gikaliwat-liwat kay sala na gani. Oh, ako, personally, palaan ko kita ang sala. Na kung ihambat na to doon, honest to goodness. Pero wala ka babae ato na agyan. Pero nung ka, ang akong di diyang iniisip, oh Diyos ko, siling ko nangamuyo ko to dulo, na hindi ko mapabayaan akong pamilya. Di nag-prosper na natigayon. Di ato tanan, baliwala ko na ato kay nga, sala, hindi gid maayo. Siling ko, ang sa una asawa, damo, ang bata, isa lang. Di, paano kung mapabayaan ko akong pamilya ko, di, karamaal gid sana, kung kaluluoy gid. Amo na nga, abi mo, siguro, isa man ako nga, daw, nakaintindi, sang sala, kag hindi. Di, ato tahan na pagi sa pagpanguyo na, ano ko, na survive ang akong kabuhi. Magguba na ito akong pamilya sa una, sa tuntun lang, guba na, nag-upod na kami. Kaso lang, tungod sa akong mga desire ko sa akong mga pagpangamuyo, para sa ako ng ining pagpangamuyo, tamaan din mga ka-powerful. Siguro nagpadala ako sa tawanan kong balatyagon, subong siguro hindi niya ako mabatian diri, basi di na gani ako diri, wala na ako diri. Kaya nag-ano lang ako na pangayo nga at least makakita ang dati ang upod ko nga babae, isang iya pala nga magpalangga siya sang sobra. Amo gina-advise ko siya na kung makakita ko ng lalaki sobra pa sa akon. Sa ito tanan natigayon. Di, may bataan sila sa buong duwa. At least isang nag-communication kami duwa. Siling ko, kung tato no naton ina, kay nga, tuod man wala man kita sa ginihimo na nga ano, pero mabalaan sa imo bana, masakit man ina saya brat yagon, abi nila sina, padayon pa ato ni ano. Pero sa ako, ang siling ko, stop na natin ini communication kasi wala ginapulos. Kaya sa pilat adlaw sa sige-sige natin communication base makahimo naman sa sang sarap budlay na. Amo na siya ang tani ang gusto natin gid ipa-intindi diri sa frequency nga nagatudlo kita sa kamaturan sa isang maayo. Kung hindi man timo magbaton brother and sister sa ginahambal diri ati okay naman na. At least hindi niyo paglantawon ang tao nga naghambal or persona nga naghambal niyo. Lantawon ninyo pirmi, pamatian ninyo pirmi ang pulong sa Diyos kung tama ba ang ginahambal diri o kung hindi. At least makabinag-binag ka mo, pag-isipan ninyo ang maayo kag hindi. Regarding sa protokolo sang tao, balo mo parehas ang tao, halimbawa mambar si Mayor. Sa bawat dahil hindi ko mag-ilinom okay. Pero hindi ko mag-ilinom, pero sa hayag, sa public, hindi, kaya siyempre dakpon ka mo, nahadlok ka mo. Pero sa sekreto, sa sulusin niyo, balay, nagkainom ka mo, hindi, iya para sa protokolo ng Diyos. Bisan magbutig ka sa, amo na gani, kaya nasa wala pa nagsugod ang Bible study nga ni, sharing. Nag-istorya kami ni Bravo Charlie, nga, siling ko sa backslider ako, pala, amo na gani nga daw, nahuya ako ano kiti damo din ako ng pagsada. Kasi hindi man amo rin nga tao lang kita ate ko mangayo ito sang pasensya. Hindi ko lang gusto lang ang gamiton ang pulong sa Diyos nga magpanago bala ako sa pulong sa Diyos nga bisan ang ginaobra ko malain man gihapon pero sa mata sa Diyos makita na niya na kag bisan sa akong panguna-una mabala na sa Diyos. Hindi kita panago. Pero kung nasuguan niya sa tao, makapanago pa kita. Kaya muna ganyan hambal ko, bisan mag-order ba si Mayor subong isang semana hindi kita mag-ilinom, hindi kita mag-inom sa guwae. Pero sa totoo na, sulti niyo balay, sige magapon inom. Amo na nga, hindi igid magparehas ang kasuguan sa tawag sang Diyos. Kaya kung ang tanan-tani, di nga nagkapangalagad sa gobyerno, Diyos noon man, ining aton pungsod kabilog kalibutan, di mag-iwara mag-amon niya. Tanan-tanan halos na tagna sa Bible. Mga gira nga naarana sa Bible kung hulisawang ginaton. Di, tanan-tanan, natuman ang ginahambal sa Diyos. Di ko nagpakasala kita, di sa duta. Hindi na tanong po,
basulan ang Diyos kay kita naman kita gani sa number 1 sang freedom nga pili o natin ko di kita makanto kung di kita nga daran mo usay kaso lang ito na tabo nga ginhaboy din yung tagbong sa duta ang kaaway sa Diyos amo na pintar kita pero parang kita sa Diyos kay nga sa isang purgula sa kabuhi ni Job nagkambali sige hatag ang tanay nga sakit sa ako na alagad pero sa isa kabutang isa lang ginaano kambal hindi lang wala kasang kinamataro magkuha sa iya kabuhi pero silungon kung ang Diyos hindi kita palangga sang tayo matungkol ni pabayaan ni sang Diyos si Job pero tungkol nga si Job himpit kag sensiro sa pag-alagad sa Diyos ang tanay nga nagkaradula siya ginbalik sobra papilo pero abi mo masiling ang iban way sara si Job para sa ako may salagapon sa si Job kaya nga gina-question ang pag-ano sang Diyos siya ginhambar niya pangangod so matuod ka ng Diyos nga wala mo ginkuha ang akong kabuhi gusto niya ng patay siyempre sa kasakit yung ginaantos ang tao hindi ibang tao lang tamo hindi kita kasarang kung wala na sa para sa akong subungan wala na sa makapahog kag bisan ihataguro ang sakit sa atang para sang ginaagom ni Job wala na sa makasunod kay Job sana guro kita mahikog na lang nagahikogan kita sa Diyos na problema o mas mura nga para sa inaagyan to ni Job ng kuha ya nagamataan sa ayaw pagkabutang may mga katol pa ialawas di subo nga tiyempo wala sa makapahog para sa akong bisan sino pa mo istorya masarangan niya hindi ako magpatay siya tabo lang ta duna sa ato makasara kag duna sa ato makabateg sang kasakit sige siguro kontrol amula na ang ako ma-share kag salamat gid salamat nga sa madamo sa naga monitor sa naga silent monitor mayong agas tanan salamat sa imo brother Kasoy sa imo na share no about sa sala lang ni mo naton no so mo gina ang desisyon sang Ginoo tama ka risiko man sa aton may risiko ang kuan ng Ginoo iti mabaraan niyang tao nga magpakasala gid po di mo na gani nga may mga remedy ang Ginoo kung paano ya ang tao iluwason pero na nagpakasala mo di nagpalagyo nakasala nalagyo sila amo na nga naginunanon ang tatlo ka persona na mahimo na sa aton nga mga aton nga plano nga kung tao makasala so may ara nga mag tubo sa ila kaya munang pinpadala sang Ginoo nga munang ating bugtong yung anak nga si Jesus kaya munang gusto sang Ginoo mabalik ang tawag nga relasyon sa tao kag sa Dios sa muna nga pagpakasala doon na lagi naman sa una pa no naipiktuhan lang kita tungod sa aton nga mga ginikanan amo na ipikto nga may mabangis nga may mga hilo no amo na ang ipikto pati ang aton mga tanom kasapatan nagbalangis na aton mga isda nga ano nagagapangao na sa hindi amo mga tao na ginakaon nila amo na ang ipikto sang sala may mga tunok na ang mga kabulakan no kung wala na pagkasalatan natin ginikanan so posible nga sige apon perfect kita gapon nga tinuga way isang dagta so in more station mag-share rayon ang control so madugan ako control so good morning sa tanan no na hari day naga-monitor kag tanan mga naga-silent monitor so ang verse no Genesis sa ga-remind na rin sa basis sa pag-create creation no, sang Ginoo sa tanan so ang tanan no, obra sa Ginoo halos tanan gid so sobrayan no sa aton pagpalangga kita yung mga tao yagin ang gid-gid sa iya we are made by through His image and likeness no nga kita katastato sa tanan kita ang magahom kita ang maghari no kita bala kita ang maging maglandaw sa tanan nga creation niya tanan nga gintuga niya balido kita ang ma-manage
no, sa aton gitugyan sa Ginoo. Ang tanan-tanan sina kita na manage, no, paano ta kumbaga ang pag-ubra sa aton sa Ginoo ya ano gid pareha sa iya kung ano siya, no, kabiskan sa tsura, no, image and likeness mo sa iya kagustuhan sa iya sa imaya gid sunugin ang gid kita. So pinasaya kita tanan, layo tayo sa sa mga kasapatan nga ginubraya, sa mga kasapatan nga nagakamang, nagalakat, no, nagalupad, nagalangoy. Hindi kita mo na, no. So sobrang pagpalangga sa Ginoo, separate kita. So kita nga gitagaan kita ng chance, no, nga maging manage na, no, ang tanang create tagaan ta pa Ginoo, gitugan sa aton sa Ginoo nga kita manage para sa subong sa aton ano ginubrata, no. Ang iba na pabayaan ta na, so may mga global warming na kaya nung cause na amo na ang niligalaging, no, upang utod sa mga kakahuyan. Amo na isa na sa mga cause nga global warming kita, no. Kita mo nga ito nga sa magambal sa summer, dapat Mego pa na sa May, April, May. Kasi pag-abot sa amon ng abulan, gaulan siya, hindi na sakto. So, wala na sa blasulon, hindi kita man. Kani ginto gana sa Ginoo sa aton, dapat kita na magamblig, pero galing kay kapag selfishness naman, no, hindi ta malikawan, kay tao man lang, tagakasala ta, amo na. Ang aton lang gid personal nga mga intensyon among naubrata, no, ang pangkamayuan sang tanan, no, sa kalibutan amo nang mga di ta maobra nakubayan ta na. So gadomino effect na kung amo na obrahon mo, amo ni effect ya gasunod-sunod bala, no, para sa mga kapang kapang biligya na bla ivory sa mga sungay na bla ka mga elepante, no, basta Ginoo bantayan mo na, hindi nga patyon mo na kay tungod kwaon mo nang isa ka bagay siya para makwartahan mo, no. Ang gintugyan sa Ginoo, ang gibilin sa Ginoo is to manage mo, ikaw magalantaw sa tanan, ikaw magatatap, hindi nga ikaw magpatay, no, tungod lang sa imo personal nga mga kagustuhan, no. So amo na mga epekto subong, amo na mga domino effect ya. Tani sa gintugan sa Ginoo, tani gin manage na, no, gin tatapan ta gina. Tani subong wala na siguro sa mga problema maabot, no, aton nga kalibutan. So mayo gani subong kay aton ozone layer nagamatamat na repair, no. Hindi na siya para sa unang lusbot na sa kita mo grabe ng init. Hindi na siya gawa ka protekta sang init alin sa sun. So once malusbot na siya, wide na sa sang screen. So kung direct hit na sa sun, diretso na maigo sa sa aton di. Amo na grabing init. Kung sa Jakarta, ang dating magulang ko dito, nagatudlo mo. Ang cellphone niya, tungtong lang sa bintana niya, after 1 hour galunay, amo na to kainit, no? Grabe na tong temperature sa Jakarta, sa Indonesia. Itong ilang cellphone niya for 1 hour ang init, maluna yung cellphone niya. So amo na blaga guba na ang aton Mother Earth tungod man sa aton nga kapabayaan, no. Wala man na blasulon mo kita mga tao. Ano ga cause na mga dagko nga mga industries ang gabugas ang mga aso, pollution, amo na nga guba. So mayo gani subong kay na manage na may mga organization nga nagahimo, no, sang layi sa mga pagi nga how to save, no, the planet Earth. So mayo subong kay gamatamat na repair, no. So bala mo kung sige ni pabayaan ang tanan na gintugan sa Ginoo, especially niyang nature. Kung sila ni mag-strike, hindi kita ni kapugong, no. Like sa mga bagyo, mga baha, yung sila na mag-strike, hindi mo na sila hindi na mapunggan kay. So, doon ka, sila ka, kausog sa ila, hindi mo na mabalaan kung saan ma-strike.
no amo na. So tani mabalikan tani ang amo ni nga verse no kag remind ta nagintuga ta kag Ginoo agud nga magtatap sa tanan niya nga mangintuga no. Pinatay kita sa tanan, hindi kita ya para sa mga dapat no nga gakamang o nagalangoy, kita ya ginhimo kaparehat sa iya no, sa iya image and likeness. So dapat pagatindugan tanan no ang gintugan sa Ginoo taton. So mo na control ang ma-share ko. Good morning sa tanan. Mati mo boy mo na share no. Amo nang epekto sang salabla nga ang tanan naglain no. Naglain ang kalibutan kay tungod sa aton nga mga ginahimo mga ni Mayo. No, ang ginakuha nato ng aton nga nature bla, ang kinaugali sang Ginoo, mga ginabusaran nato na muna nga naguba ang aton nga kung sa kalibutan ang aton ang usulier nagkala abo-abo na to. So amo nang epekto sa mga nanginahimo sang tao. So muna ang Ginoo nagtuwag sa aton nga perfect. Perfect kita sa tubangan sa Ginoo, no? Muna nga pamatutaan gid sa Ginoo nga iya gintuga maayo gid, no? Pares ang isa bala ka ginikanan siya bata, no? Gusto niya makita niya ginikanan nga mugli nga ako niya nga kwan manami galing ako nga kwan nga gid akong galinlan, no? Na perfect maayo. So mo man ang Dios ka kwan mo na sa aton nga kita ang itugan niya ginapakamahal gila niya sa Ginoo. Kaya kita importante sa tubangan sa Ginoo. Muna gani ang kita ito gaya special kita sa tubangan sa Ginoo. So in more station nga mag-share siya nga open ang control. Break control. Go bro magani. May ngaga sa imo control, may ngaga sa tanan man nga mga modulators, ang tanan nga naga-silent monitors sa sining frequency. Good morning gid sa tanan. Dalayaw naman na Ginoo siningaga sa naman kaadlaw nga gintugang naman sa aton nga kabuhi. So isa ka manami naman nga topiko naton siningaga is about creation, not evolution. So diri na naton mahibaluan kung paano sang Dios gin create o gintuga ang kalibutan. Amo ni kisang masubo bangod sa sobra nga kaalam sang tawo. Gina-deny nila ang kamatuoran. Gina-deny nila nga ang kalibutan gin create sang Dios. Kaya ang ilagin patihan evolution. No? Evolution na naubra ang kalibutan bangod sa pag-evolve lang. Kung sa Charles Darwin pa nga teori nga ang tao naghalin sa amo. So mo nang may mga tao man nga nagapati sina kag may mga tao man nga naga-deny man about sa creation. Amo nang masubo nga kamaturan nga ang Dios amo ang nag-create sa kalibutan, pero may mga tao nga wala nagapati sina. Nagapati sila sa science, sa mga scientists, nga mga maalam. Why nila ginapaminsar, paano ayahan mahimo ini? Nga wala lang sang may nagtuga. Nag-evolve lang, matabo bala ina. Sa simpleng illustration, abi, no? O sa simpleng example, ang mga planets ayan nga wala ina nagapungguan ay nga kadamo sa mga planets nga wala man na ginahigot ang mga planeta, pero nga nagatiyog sila nga wala man sila nagapungguan ay bangod may Dios nga nagakontrol sila. Kag ang mga tao nga mga alamon ayhan matungkad nila kundiin ang tuburan sang dagat. Ang mga tao nga sobra kaalam, may baluan nila yan ina. Kundiin naghalin ang tubig, kundiin ang tuburan sang tubig. Wala sang sinuman nga maka tungkad sina kag maka tultol kundiin gid ang tuburan sang tubig.
Sino ba lang nagamando sa adlaw kag sa bulan nga magseparar? Pwede ba lang nag-evolve lang ina? Wala may nag-create? So diri sa Genesis chapter 1, diri maathag nga gintuga gid sang Dios ang kalibutan. Kag ang tawo special gid kita nga creation. Special gid kita nga tinuga. Kag diri naton nahibaluan nga ang kalibutan gintuga paagi sa pulong sang Dios. Kag kitaya nga tawo bangod special kita ginpangabudlayan gid kita sang Dios. Ang Dios amo ang una-una nga architect. Siya ni ang una-una nga maayo nga designer. Siya ang himo kita mo ginhimo gid kita. Suno kagaanggid sa iya dagway. So sa pagkanami gali kay ang tawo is a superior of all beings. Hindi lang gintuga kita nga kasubong sa iya dagway, kundi gintagaan pa kita sang assignment, obligasyon nga magdumala sa tanan nga sahi isang sapat. So kaathag sining talakayan nga ang kalibutan gintuga sang Dios. Gintuga paagi sa pulong. Kag sa ato naman nga henerasyon, sino ba lang pulong nga nagpakatawo? Amo na ini si Jesus. Kay diri sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So kaatag sa wala pa ang kalibutan, ang pulong ara na. Kag ang pulong kaupod sang Dios, kag ang pulong Dios. So amo ina nga si Jesus nagpakatawo kay bangod nagtuman siya sa sugo sang iya amay. Nga tubson gid ang katawhan kay pagalaglagon na sang Dios ang kalibutan. Grabe no. Ginhigugma kag palangga gid sang Dios ang tawo. Kay gani espesyal kita mo nga tinuga nga ginsunod gid sa image sang Dios. Ginsunod gid kita kaanggid gid sa dagway sang Dios. Amo na ang rason nga dako gid ang paghigugma sang Dios nga amay. Nga bisan pang bugtong niya nga anak ginpadala para luwason kita sa silot nga kamatayon. Si Kristo nagpakamatay sa krus. Nga kinahanglan gid bala nga magpakatao si Jesus. Bangod kita mahilway lang kita sa sining sala paagi sa dugo ni Kristo. So kinahanglan magpakatao si Jesus kay ang Dios espiritu, wala sang dugo ang Dios. So kinahanglan gid nga magpakatao si Jesus. Agod matuman ang sugo sang Dios kag matinluan gid ang aton nga mga sala paagi sa dugo ni Kristo. That is why nga si Jesus nagpakatao gid. So kabay pa nga ang creation amoy ini ang dapat naton nga pagatuuhan. Kay king-create sang Dios ang kalibutan, king-create sang Dios ang tao. Hindi nag-evolve lang ang kalibutan. Kay wala sang sinuman nga maka-explicar sang tulid kung paano kag sa ano nga paagi na mugna ang kalibutan. Bisan sino pa nga pinakamaalam nga tao, hindi niya matungkad kung paano king-create sang Diyos ang kalibutan. Kaya kung matungkad mo ina, tinatupungan mo ng Diyos. So wala sang sinuman nga makatungkad sa kaalam sang Diyos. Kaya ang Diyos nagapabilin nga mystery. Ang Ginoo nagapabilin nga siya ang labing gamahanan sa tanan. Siya ang nagtuga sa kalibutan kag sa tao. So hindi matabo nga ang tao mangin superior pa sa Dios. Kay gitagahan kita sa otoridad nga superior ang tao sa tanan nga tinuga lang. Pero tanan nga mga tinuga under kita sa labing mataas nga Dios. So kabay pa nga kita magtuo kag magsalig sa pulong. Kay bangod ang pulong amo ini si Kristo.
kag bangod si Kristo Dios, dapat na to nga saligan. Kaya ang sinuman nga nagatuo kay Jesus nga amo ang Kristo, anak sang Dios. So wala sang rason nga hindi ta pagtuuhan ang Dios. This time naibaluan na naton kung ano gali nga Dios ang aton ginasimba, ang aton ginaalagadan. Dios nga labing mataas, Dios nga labing gamahanan. Tag-iya sa aton kabuhi. Amoy na nga wala na sang iban nga aton dangpan kay si Kristo. Amo ang dalan, kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sang sinuman makakadto sa Amay kundi paagi sa iya. So magtuo kita kay Kristo, ang tanan nga mga hidimuan sa Dios, tuuhan naton kag saligan. Wala na ma-share ko kontra sa nga aga, ang Ginoo magpakamay kay sa aton tanan. Good morning. Salamat sa imo, Brother Mangga, sa amaga, Brother mo gani sa imo na share, sa aga. So isa ka magpasanag, pagpatag sa aton nga nagapalamati. So amo gina nga ang kamatuoran gid pagibabaw gid, no? Kung kita lamang mabinasahon, hindi kita magpati sa mga tsure, sa mga evolusyon. So sa Bible kita pati, no? Kaya ara day ang kamatuoran gid ya ang ginambal ng Ginoo. Kaya ang Biblia when iya nagadaan, when iya nagabutig, no? Ara na tanan ng instruction sa Ginoo, matuod tanan na nagakanabo na alin sa mga tagna, ara na datanan sa Bible mo makita. Ang inaya mga tao nga nagapati sa evolusyon, when sila nagapati sa Dios, when sila nagapati Bible, wala nagapati Bible, wala nagapati Dios, kay Dios nga nagtuga. Pero wala siya sa kabalo nagtuga sa nagabuhi isa sa nagabuta wala sa kabalo siguro abya siguro nga nagtuhaw lang sila, no? Doka nga isang big bang tsure, no? Big bang tsure na tawag nga nagtuhaw lang pala sa lang kapag sa no? Wala gali kung natin suyo na ng sulatan, so dalagi ang tao kaya naghaling gali isa sa pagtuga gintuga gigili isang Dios ya nga kangay isang iya nga image perfect kita nga tao pagtuga sa Ginoo. So mo na ang matuod nga kamatuoran nga mabasa naton sa Biblia kung kita lamang nagatuon sinidi, so mabalaan tagali nga tuod gali ni ang tawag nga creation, no? Panugas ang kalibutan sang panugas ang tao, ang mga nunadang ang unod sa kalibutan nagali na sa pulong sa Ginoo. So kita special kita to sa tubangan sa Ginoo kay kita ginuhimo ta sa Ginoo nya mo daw pangabudayan kita bala nga daw kunya tala ya sa iya nga gipanuga nga iban ginhambay na lang na iya, pero sa ato niya special kita sa tubangan sa Ginoo. So any more station nga may share pa, may time para siguro. Control morning. Good morning sa tanan kag sa naga-silent monitor, no? So dalayawan ang Ginoo sa sini naman nga kagahon nga dugang nga kabuhi sa aton subong adlaw. So kung aton basihan ang bersikulo na ginatun-an ta about sa creation, so makita na halos tanan sa Genesis. Kag nagasugid man sa dire sa Genesis sa in the beginning God created the heaven and the earth. So maaging tuga niya ini amo ning dako nga question mark sa aton subong adlaw. Nga aging tuga niya ni. Nga aging tuga niya ini ang kalibutan kay sino ini ginapatuon niya. Cause of you kag cause of me, para sa aton tanan. Nga gintuga niya para pagpuy-an sang tawo kag sa mga kasapatan nagintuga niya diri sa kalibutan. Kung sundon ang pulong sang Ginoo, tamaan gid ka powerful, tamaan gid ka gamahanan kay ang iban diri nga nagakabuhi sa kalibutan ginpulong niya lang, no? Gindikta niya lang nagatuga na, meaning ang pulong sang Ginoo tamaan gid ka powerful katama. Kita gintuga niya, ginimo niya gigib pangabudlayan niya para sa iya mga kamot, ginkorte niya kita para sa iya gid nga imahin. So daw ang gid ang gintuga sang Ginoo para sa atom diri perfect gid katawa.
wala sang kulang. So aton na panumdumon nga ang ginahaklo ta sa mga hangin pre-initanan sa aton nga may ginahaklo ta nga hangin nga may hangin no. Amo nang dako nga pamangkot na aton nga may hangin din ini nagahalin. Sino sine ang nagatuga. Kung pwede lamang guro matlamapunggan sang mga tao ning hangin naging create sang Ginoo. Siguro kwartaho niya pa ni. No? Galing kayang Ginoo, tamaan gid ka tamaan gid ka bugana. Gintugan niya ini para sa tanan ko sa gugma niya sa mga katauhan. Kung aton sundon ang pulong, no? Ang pulong bali nagarepresentar ini sa amay. Para sa balasa, no? Sugo ka sa bata mo, no? Bakli ko to, amo ni. No? Bakal ka. Ang sugo mo, amo na siya. Pulong na. So, ang pagtuman, amo na yung balaan ng espiritu. Siyempre nagsugo kandi, nagtuman ka. Amo na isang espiritu sang pulong. Sang pulong. Kag ang pagasugo, amoy ng items nga iya pagadalon sa imo. So atang kisa ang items nga maabot sa imong kisa may sala. No? May mga ang imo sugo, ang sugo sang Ginoo amo ni. Pero nagalabot sa aton ang items ang resulta. May ara nga perfect, may ara nga sala. So ang mana sa tawo, ang pulong nga gintuga niya, ang pulong nga ginhimo niya kasuguan, ang tao ang nagakasala. So kung naton paminsaron tamaan gid ka na kay ambal ang Ginoo sa may na memorize ko nga kanta no. Ambal ang Ginoo, ang tao'y nilalang ng Diyos upang sa Kanya'y sumunod. Namin, no? Ang tao galigin tuga para magsunod siya. Ang anak niya'y nabayubay sa krus upang ang sala natin matubos. So, amo na. Ang sala naton, kung kisa nga mga kasuguan sang Ginoo nga ginalabag naton, ginakano naton, amo ni ang Ginoo ang si Ginoong Hesus Kristo ni amo ni siyang bala sa aton tawag ni nga nagawad sang aton mga kasalanan diri sa kalibutan. Kaya kung aton sundon aton mga kasalanan puwerte na kadamo-damo, so wala sang may makaluwas bisan sino nga tawo. Hindi pa maagi lamang sa kay Ginoong Hesus. Tamaan ka buot sa kay Ginoong Hesus. Tamaan gid ka pinalangga sa iya gintuga kay bisan siya harinon sa babaw sang langit. Siya tanan nga makahimo sang butang nga makapapa sa aton atang ginatagan niya patag chance. Ginagpaubos siya, no? Nagpaubos siya tungod sang iya makaharinon nga tinuga sa sa kalangitan, nagpanaog siya diri agod magpakatawo, agod ihatag niya ang iya nga aton nga gawaron niya aton mga kasalanan. Kay wala sang may may makagawad sang aton mga sala. Purti nagikatama kay ko sang tawo no. So amo ni pasalamat kita nga may Kristo nga nagpanaog gikan sa kalangitan sa paggawad sa aton. So amo ni aton pasalamatan kay kita natubos na sa aton mga kasalanan. So anong dapat pagaymoon? Pero ang kisa ang taong kisa dasing dirita nagakalagpok. Kung sundo naton dirita nagakalagpok. Kay ang tao kuno sadyang marupot at kay dali lang magkalimot. Amo ni dirita nagakalagpok. Tungod sa atong pagkamalipaton, no, na that time ari ta kay Ginoong Hesus pero mawili ta sa ginaangkon ta subong dutanon. Dira ta nagakasala gali.
dira talaga kalipat sa kadali lang ng mga sinigundo, makahimo kita sang sayop na gali sa hindi sa tubangan sa Ginoo, sa iya nga aton nga pagkatawhanon kung kisa kita tanan bisan sino nagakalipat kita, badasig lang kita malipat. Amo na kung kisa ang pagtuota ang atong binuhatan kung kisa tinuig na binula na nga daw manami apang dirita nagakalipat, madasig ang tao malipat. Amo ginang tandaan ta, dapat di ta malipat, no? Kay kung kisa ang kapag malipaton isa lang kasala daw ang tanan tanga himimuan sa Ginoo daw na dula na. So nagapasalamat kita, no, sa kay Ginoong Hesus Kristo nga kita gingawad sa mga sala agud sa pagtubos ng aton mga kasalanan sa dako niya nga pagyugma sa aton kabuhi. Dako nga gugma nga nagapugong sa sining kalibutan nga kung wala ang gugma ambot ano ay hana. Amuling nagapugong sa sining kalibutan ang gugma. Kay kung wala ang gugma ambot paano na ning kalibutan subong guro utod kag utod nagatiniruhay nga binunanay tanan-tanan. Wa na ni guro ano kosob sa ano sa lab sa aton sang Ginoo. Ang tao nagakommunicate pagyapon sa Ginoo. Amo ni ano gid pinakanami sa kalibutan ang paghigugma sa Dios kag sa aton hilimuon sining kalibutan nga hindi dapat kita malipat. I-remind gid naton sa aton kay tanong gid naton sa aton kaisipan nga nagtagipusoon nga may Dios nga nagagiya sa aton. Amo lang ni kontrol ang ma-share ko ka good morning sa tanan. Salamat sa imo, Brother Felipe, no? Sa imo nga nag-share. So, manami nga itong talakayan. Subong ka daw na kuwang ginaton bala. Kuwang ginaton, ginapang ginabutan tagit sa aton nga mga kabuhi bala. No? Nga kung paano kita palangga ng Ginoo. Kung paano kita tupos ng Ginoo. Sa iya siling, kaangay kunot sa iya imahin, no? Espesyal sa tubangan niya, so muna kung anong pagkabalaka sa Ginoo sa aton, no? Pinapangita kita sa Ginoo subong, no? Bala naton nga kita may mga kapakyasan man kita, pero amo nang andom sa Ginoo nga mabalik ang relasyon isang una nga na utod, no? Labi na gid sa aton nga ginikanan nga muto nagpagkasala ang aton nga ginikanan. So amo ni sa subong ang Ginoo nga pangita sa aton nga magpanumbalik diwat ang aton relasyon sa iya. So pagi siya anak dira na makitaan sa Ginoo nga siya gid makasarang magpapatumbalik sa aton sa amay, no? Ang aton relasyon sa aton amay nga amo ang ating Dios, no? Si Kristo gid lang ang makasarang sina wala sa iban. So amo na ang aton lang naya pagtuo lang na sa aton. Pagtuo naton pagsalig sa aton Ginoo na kita hindi kita kabayaan sa Ginoo. Iya kita luwason. So kita lang namang panumbalik kita sa iya. So amo na aton nga commitment sa Ginoo. Panumbalik kita sa Ginoo. So demonstration sa Siningaga, ari lang king control, may ara pa ma-share. Breaker. So, amigo, Brother Tinotino, mayong aga si Muta, go ahead. Okay, no, mayong aga sa tatantanano. Ako gali si Yolando Hico from Ginbal, Iloilo, di Pansicolsan o Tino, no. So, ang atong talakayan, no, diri sa libro sang Genesis, isa ini ka dapo nga nagapahanumdom nga ang Dios amugid ang nagtuga sang kalibutan kag sa mga katawhan. No, so ini nga mga dinalan ang nakasulat diri sa Genesis 1 nga nag 26 hasta 27 nga nagasiling. Dayon ang Dios nagsiling kag karon himuon ta ang tawo nga mangin kasubong sang aton makagkaanggid naton. Magagahom sila sa mga isda, mga kapispisan kag sa tanan nga mga sapat anta kag talunon. Dalag ko magagmay
Gani gintuga sang Dios ang tawo nga kaanggid sa iya, gintugan niya sila nga lalaki kag babayi. O kinugintugan niya nga lalaki kag babayi. Pero kung diri lang kita magpundo, mambal kita nga si Iba kag si Adan dungan nga gintuga. Pero ang Biblia naghambal nga hindi no. Kay diri gani sa Genesis 2:21 nagasilingin patulog sang Ginoong Dios ang tawo sing mahamuok gid, kag sang natulugan siya ginkuha sang Dios ang isa ka gusok niya, kag dayon ginpili ang unod sa sina nga bahin sang lawas. Ang gusok nga ginkuha niya sa lalaki, ginhimo niya nga babaye, kag gindala inis nga babaye sa lalaki. Dayon nagsiling ang lalaki, karon yari ang pareho sa akon tulan nga ginkuha sa akon tulan, kag unod nga ginkuha sa akon unod. So naghambal nga hindi sila dungay nga gintuga, no? So apang ano bala ini, no? Halin kagina sa subong ako na pamatinan sa mga nagapaambit, kadaw may tatlo kamo kapalamangkutanon. Ang inyo pamangkutanon, ang Dios nga Amay, ang Dios nga Anak, kag ang Dios nga Espiritu, isa lang o kun magkatuhay. May aramay nga naghambal, diin naghalin ang sala, no? Diin naghalin ang sala. Pero pamalandungan naton ining mga pulong putalastason kabay ini makatag sa inyo sang kasanagan. So halin sa ginsuguran sang pagpakasala, no? Diri sa Genesis 3 nga nagasiling, karon ang manog amo ang mas maayo gid nga magpadihot sang iban nga mangata sa mga talunon nga mga kasapatan nga gintuga sang Dios. Ang manog gid amo ini ang nagpadihot sang pagpakasala, tungod kay ini siya amo ang nagtintar sa babayi nga magakaon sa bunga sang kahoy nga ginadumili sang Ginoo. Kun aton hangpon sa aton personal nga pag-insindi o conviction, ini isa ka nagahambal nga ay may protokol manggalito sa Garden of Eden nga ginadumilian sang Ginoo nga hindi pagkakanon, tungod kay diri nagahambal. Ang manog nagsabat, no, sa Genesis 3:4, ang manog nagsabat, hindi ina matuod, hindi ka mo mapatay, no? Kaya hambal kuno sang Ginoo nga kung magkaon kamo sina mapatay kamo. So ang manog naghambal, hindi ina matuod, no? Ang Dios nagsiling sina kay man nahibaluan siya kung magakaon kamo sang bunga, magatagan kamo sang ihibalo, no, sang knowledge, no? Kay ang knowledge kinatawag nga doktrinal nga kinaalam, kay ang kaalam fiction nga naghalin lang sa aton pang hunahuna. So amo na to, nagsugod na ang pagpakasala tungod sa babayi. Apang ang pamangkot, ang anak malasang tao, ang anak sang Dios, isa lang sila sa Amay, no? So diri naman aton mabasa sa kwan sa Lucas 1:30, no, nga nagasiling. Nagsiling ang anghel sa iya, hindi ka magkahadlok Maria, kay nahamutan ka sang Dios. Yari karon magabusong ka kag magaanak ka sa isa ka bata nga lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus. Magadako siya kag pagatawgon niya anak sang labing mataas nga Dios, no? So amo na ini, anak nagpakatawo na si Jesus, ang Dios nga Amay nagpakatawo na sa bayhon ni Jesus, kag wala ini siya gintuga. Ginbusong siya kag ginanak ni Maria. So ara gihapon ang babaye diri, no? Ang babaye nga si Maria, si Iba, kung si Iba among una nga gintintar sang manog dito sa tanuman sang tanuman sang Hardin sang Eden o kun sa paraiso, apang diri iya si Maria ang nahamutan sang Dios nga Amay nga magabusong sang isa ka anak nga lalaki, kag ibunag niya kag pagadawgon siya nga Jesus, nga amo ang magahari sa ibabaw sang kalibutan, kag siya ang magatubos sa mga kasalan sang mga katawhan.
So kahapon gid celebrar ang Biyernes Santo kag subong Sabado de Gloria, subong tiniblas, subong kun isipon naton ang Dios subong ara sa idalom sa ara sa lulubngan, no? Kay sumala sa Biblia 3 ka adlaw siya nga bagabanhaw, no? Pagabanhawon siya, no? So paano bala nagsulod iya ang ginatawag nga Espiritu Santo? So ining pagtipon sang mga apostoles upod kay Maria dito sa isa ka hulot sa Nazaret, gulpi lang ginpangtrangkahan nila ang tanan-tanan nga mga palibot, no? Nga sulod sang balay. Kang nagkunsad ang Espiritu Santo, ginhuypan sila sang Espiritu Santo. Kag ang kada isa sa ila sa ibabaw sang ila nga ulo may daw dila nga kalayo, kag nagsugod na sila sa paghambal sang magkalain-laing nga lengguwahe, no? So ang Japanese makaintindi na siya sang ang Bangladesh, no? So tungod sa giya sang Espiritu Santo, kag dito nagsugod ang pagpangwali sa mga apostoles sa bilog nga katawhan, no? Ginpadala sa kundiin-diin nga mga lugar sa pagwali, sa pagbantala sang pulong sang Ginoo. Kag dito man sila nagasuffer tungod kay ginapangita pa sila sang mga tao kay pagapatyon sila kay pagapunggan ang pagbantala sang maayong balita sa hinimuan ni Jesucristo. Nga si Jesucristo amo ang magaluwas gid sang bugos nga katawhan, no? So punggan pa tani nila apang tungod sa giya sang Espiritu Santo, wala gid nila mapunggan hasta nakatabot kita sa subong sini nga mga henerasyon, no? So ini nga mga bagay dako gid ini para sa aton nga mga nagatuon sang ginatawag paano naton maabot ang kada isa sa aton ang ginahandom nga kaluwasan, no? So ining aton mga buluhaton subong aga, hindi ko lang gid pagtamang kalmalawin, no? Daw ginapangkat-kat ko lang yung preparar ko nga mga pangleksyon apang ini pagapadayon naton ang aton mga buluhaton, kay ini isa ini kadako nga mga bagay nga mapaalinton naton ang pulong sang Ginoo tungod ay ang kada sa isa sa aton kaangay man sa mga gintuton-an ni Jesucristo nga nagapalapnag sang iya mga pulong. So kabay lang ini magapadayon kag ang Ginoo magapakamaayo sa aton ang aton buluhaton na sentro sa paghigugma ni Kristo para mapaambit naton man sa aton isig kapareho. So amo lang na siguro ako mapaambit kay ginatamyaw ko lang dira ang tanan nga mga nagapamati sa madaputan sa aton signal dira sa Hong Kong, no? Sa Kuwait, sa mga friend ko man nga ginahambalan ko nga tanaw kung magapamati sa aton YouTube channel, no? So among ulang gina mayong aga sa tanan-tanan. Salamat sa imo, Brother Tino nga na-share sa nga aga, no? Mo gina nga tama kay importante ang pagkatao sa atong Ginoo sa kalibutan, no? May rason siya nga tama ka biliton nga rason nga nagpakatawo sa kalibutan agud tubuson kita sa aton mga sala, no? Siya ang kabayaran, no? Ara siya ang kabayaran, siya nagtubos sa aton tagsa nga mga tao alin pa sang aton nga mga ginikanan. Siya gid ang upod tanan sa iya sa pagpalansang sa cross, no? Bastante na ang dugo sang Ginoo sa tanan nga tawo nga gintugan niya. So salamat sa imo, Brother Tino, sa imo na share nga. Ay nagin man. So ang aton nga bilugan sa aton nga ginatunan sini nga aga. So mula na nga gusto sang Ginoo magpanumbalik kita sa iya nga sa naguba nga relasyon dito sa sang una sa Harden sang Eden, no?
nga ang tao so nagapag-upod sa Dios, no, nagpagagistorya sa Dios tungod sa sala nga ginhimo sa atong ginikanan dito ang tao separar sa Ginoo, no, kaya na sila upod, no, amo nga gintugag sa Ginoo sa iyang imahen kay tungod nga gusto sang Ginoo nga ipakita nga siya gid ang manunuga sing kalibutan. Amo na ngani nga ang aton kaaway nagakaakig, no, kay ti ang aton pagtugas Ginoo sa aton kaangay sa Dios mo, ang aton aton nga struktura bla kaangay sa Dios tamo nagakaakig ang yawa nga ti kay ti simpre nga wa maisa na ya nagakaakig sa, no, nagakaakig sa Dios, no, gada ko nga kaakig mo na kay ti sa pagpanuga way sa kaupod, no, iya mo na sa tagbog sa kalibutan, so mo na ang iya nga papel sa ining kalibutan, amo nang kaakig o pride sang yawa mo na. So mo na ang aton nga kaungdan sa aton nga kuan nga talakayan sini nga ang gusto sang Dios nga magbalik kita sa iya, palapit kita sa iya, agud ara sa handa siya sa pagbaton sa apon sigapon sa aton. Wala no man aton nga hindi mayo nga nimo sa tubangan niya, ara ang Ginoo sa aton. So buksan ta aton nga opening aton nga prayer request sa siningaga. So makuha kita sang aton nga mga modulator siningaga kung meron mo nga mga request ini. Kali lang ko de. Tron, Go brother Nara. pre-request ko kabay pa nga maging mabakod pagkikita sa aton pangalagad sa aton Ginoo. Wala na kontrol. Salamat sa imo brother Nara sa imo nga dala sa pangamuyo. Meron pa? Control. Go brother Kasoy. Ano lang, pare, idugar na sa prayer sa maging sip na permis sa aton pagpanglakaton sa daw nga tanan na dakit sa aton pamilya. Okay. Sige. Sip kita sa aton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw, proteksyon natin sa Ginoo nga may ara kita nga giya sa iya, no. Salamat sa imo brother Kasoy. Amera pa. Salamatan ko man ang Ginoo sa iya kayo sa gyapon sa aton, no, sa pag ubaya sa aton nga ginahimo ini nga aga, no. Nagsalamat kita nga may proteksyon kita sa iya. Wa isang mga kuan sa aton. So daron sa pamuyo ang aton tagsa ka mga pangduwa-duwa atong mga kaluyahon nga bugnaw aton pagtuo aton pag-alagad sa Ginoo. So dalon ta sa pangamuyo nga kita sa Ginoo sing sigapon duga nga kusog kag kabakod sa pag-alagad sa iya. So kung waay lagi man, so takpan naton ini sang pagi sa aton nga closing prayers siningaga. Dukot na aton sa kaulo. Maging mao namon nga may salamat sa imo nga kaayo sa amon sa sininga aga nga gipreserba mo gid ang amon nga hilikoton kag nakatapos kami Ginoo. So salamat gid sa imo Ginoo. Ginoo sa siningaga ikaw nakabati sang amon tagsa ka mga pangabay siningaga sa imo dira nga kabay nga pakamayon mo nga amon tagsa ka mga pagitanan amon nga ginahimo adlaw-adlaw nga mangin sa gyapon mangin kalamutan ini sa imo tubangan. Subuman sa namon ka brother si Brother Nara nga sa gyapon mga mayong panglawas tagmo sa amon Ginoo nga ikaw sa gyapon magatipig nga bisan sa siningan tinion pagitubang kami sa tawag nga pandemic Ginoo sa gyapon ikaw gyapon mag-alayay sa amon nga mga mayong panglawas kuligay man kami Ginoo nga kay ni imo ni templo dapat namon ni Ginoo halungan. Gani salamat gyapon Ginoo sa imo sang labi na gid sa amon nga mga ginapadala dira ang akon padala nga sa gyapon magapadayon ini nga bulaton kag ikaw Ginoo sini magapalambo tub sing mo pagkarisig kalibutan. Pagkamayo man ang tagsa sa amon mga kauturan Ginoo sa amon sini nga modulisyon
modulator nga kabay nga tagaan mo kami luwat sang kusog nga sige hapon atubang kami sa mga tawag nga mga pagtilaw tentasyon sa among kabuhi kabay Ginoo nga magiyahan mo kami matudloan mo kami kung paano kami Ginoo mag encounter sini nga mga problema kag wala na kami Ginoo tangpan ikaw na gilang amon Dios siya nga ginapangayuan sa amon mga bulig dira sa imo. Kani Ginoo siningaga, ako gid kalipay pasalamat sa imo nga initanan namon na himo siningaga kag ako gid kalipay pasalamat Ginoo sa imo. Kag sa kanang nagapalamati siningaga kabay nga ikaw ang magpapakamayo sila Ginoo sa nagasalan nito nga malabutan sininga signal. Isa kami Ginoo sa pagbuo sa imo mga pagpakamayo kag bendisyon siningaga kag upod sa amon nga mga kalapasan Ginoo nakabalo kami nga ikaw sigapon magapasawat sa among mga kalapasan dira sa imo. Among ginatugyan kag napasalamatan bangon lang sa ngalan nga nang bugtong namon nga manuluwas nga mo Ginoong Hesus. Amen. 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 Salamat sa tanan sa inyo nga nagpastipit siningaga. So dali ako ng Ginoo, kabay ang Ginoo mapakamayo sa aton. And good morning.